Isyu. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. May nga naman sa ato na mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, Lunes kita, Disyembre 21 na tuig 2020. Aksyon Hotline. Liwat na naman kita nga magapangalagad tubtob sa taknang alas 9:15 karon nga aga. As usual ang aton mga ka-aksyon nga nagamonitor na via Facebook Live, amo man ang mga nagasunod pagi sa YouTube kag mga nagamonitor via on air. Nagapanamyaw gid kita sa inyo kag nagaabi-abi diri sa aton sining Lunes nga presentation. Aksyon Hotline. Kabay pa maayo lang ang aton sini pagbugtaw karon nga aga. Kabay pa nga mangin maayong kondisyon sa aton lawas. Relax lang kamo kay dulong tampila ka madalag ko nga mabalita karon nga aga diri lamang sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Oy, ang sunog di sa Bacolod do pila ka adlaw na ning sunod-sunod. No, nagligad ang may ara man sa tangob last week kag sa diinti damo man tong mga balay ang nahalitan. Ginsundan naman kagabi dira sa area sang Barangay Banago. Let's have action Alvin Graba karon dugay i-check ta siya kung anong latest nga update sininano ni man. Ang aton lang amuning pinakasubo gid nga inabalang masaulog kasang Pasko kag New Year, may ara yasang matabo sa imong insidente. Worst kay ang ila experience sunog ginagigo sa ila. Aksyon Hotline. By the way, sa aton mga aksyon, 4 kadlaw na gidlang nabilin na bag-o magabot ang adlaw sa Pasko kag mayara naman sang 11 kadlaw ang nabilin sa tuig 2020. Liwat na naman kita nga magatukis sang aton kalendaryo kag mag-aabi-abi sa pagsulod sang tuig 2021. Aksyon Hotline. Aksyon at Tayhopon checking in diri sa Aksyon Hotline. Mga ka-aksyon ta dira balang nga nagpadala sang entry dugay-dugay. Oy, atensyon kamo kay magalawag kita di karon kon magagabot kita sang winner. Mapalaron nga hatagan ta aga pa sang 500 pesos no, sa SAP promo nga nagapadayon diri sa Aksyon Radio. Importante, while nga nagapangalaga ng Aksyon Hotline, itupad nyo gid sa inyo ng inyo sining cellphone para magtawag kita karon dugay-dugay, gilayon nyo nga masabat. Aksyon Hotline. Tumataginting na 500 pesos ang nagahulat sa mga mapalaron nga magadaog karon nga aga. Aksyon Hotline. Isa pagid sa istoryahan ta karon sa aton sining mga kaaksyon ang parte balaniho sa suspension sang curfew diri sa syudad sa Bacolod ti sa palabuton nga Disyembre 24, no? Disyembre 24 kag Disyembre 31.
nagpagwa sang mando ang alkalde, no, nga ti ini suspendihon, no, suspended diri sa Bacolod City, meaning ti sa Disyembre 24 kung luyag mo magkadto ka magtamyaw sa mga pamilya mo da, okay gina. Pero ang gina-discourage ng government ang pagtipon-tipon gihapon, pagpatigayon sang mga Christmas party. Aksyon Hotline. Likawan ta gihapon ang mag-expose ang lawas ta sa mga ikaingod ta balayda or mismo sa aton puluyan, no, ang minimum health standard padayon nga gina-remind sang gobyerno. Aksyon Hotline. Siniman nga weekend, kung nagtupang ulan, sos mapati kamo may mga lugar di sa Bacolod nga nagbaha. Ini isa sa mga nakita ko nga problema, ang wala mahawanan nga drainage system. Ti magdira ka along Lacson sa Mandalagan area, kundi iyan asang DPWH dira, no, nga project, na pamangkot di sino dapat ang magkutkot o magpanglimpyo sang mga manhole o kon sining drainage system naton along Lacson man. Aksyon Hotline. Responsibilidad inibala sang syudad sa Bacolod o kon taga DPWH. Now, ang DPWH, umpisa pasadtong nagwa ang balita, parte bala sa asphalt overlay. No? Ang asphalt overlay, kung nakita niyo, sa primero, tugin baha sa mga pagbatikos, nagdamo ang magkomentaryo kay tiding kakita imo, kundi gin haplakan mo sang asfaltong dalan Lacson, kagiban pagin nga mga area di sa Bacolod. Kumo diri sa dalan Lacson ara sa tunga sang karsada mismo ang drainage system, siyempre wala nila gintabunan ang drainage ng asfalto, tiyangwa kundi may luhob o ginpalipas pa ang pila ka mainadlaw base amo man no ang system gidman antes gin butangan isang pawan gin kapulan liwat sang taga DPWH kung sino man nga kontraktor. Hotline. Iambot ano matabo sini kay naginawas ang tubig, nagligad. Kakason naman guro ni ang gintapal nila ng asfalto da kung manghawan gidman o tigaling way ginagasabat ang DPWH. Si Engineer Villarwel dara sang DPWH sir, nag-text man kita, nagpabalo man kita sa imo, why gid ya reply? Hotline. Amo ni mabudlay sa mga kung nagatrabaho ka sa gobyerno nga tak-an kay mo magala eksplikar. Amo ning mga problema gid sa mga opisyales naton kag nagapungko sa mga ahensya sa gobyerno nga kung imo interviewon kag imo tawgan para pa-eksplikar sa pumuluyo kinamo ang reklamo ay way gid ya mihay kag mihoy nga bisan sabat lang tani mambal ay alang-alang gid hindi ko pwede pa sila magkasabat abi si saon tana. Hotline. Probisan isa ka text kundi ang okay subong mag-text sa cellphone kay malang na gina-text or hindi gani no da kundi magpa-interview ay why gid ya nagpabatyag. Hotline. Kagiban pagid karon nga mga balita nga tutukan diri sa inyo pala tuntunan Aksyon Hotline, pero unahon ko lang niyo para idog kita gilayon kay pa-explicar ta niya. Damo gid gyapon ang nagatalang-talang bala kay may mga nagalapta gyapon nga balita. Amo ning rason kay inas nga agad amo taxi driver nga nagpamangkot sa akon siling sir may lockdown naman Bacolod, siling ko do kaklaro naman to nga ginexplicar ni Vice Mayor Elcid nga wala iya lockdown ang Bacolod. Galing kay kadamo bala sinang hindi pa gani klaro ang nakuha ng information, i-post sa social media. Ting iban man niya pagbasa sa social media, i-share sa ila miyembro sa pamilya tingwa gatalang-talang ang tawo. Kami manita ning advance ang technology kang social media kay madasig di mo ang information, ang public mismo kabalo na gani pagwa man sa balita. No, okay gina siya kung gamiton ta sa gusto, pero kung hindi mala makabulig, ang gina-post nyo please, abi sa mga ka-aksyon ta, monitor na lang kamo di sa Aksyon Radio, hindi gani sa mga official Facebook page
sa mga ahensya sa gobyerno o kung inyo mga opisyalis lokal di sa Bacolod, among i-check nyo para mag-confirm kung indeed ang ginapagwa nga balita husto o kung sala. Aksyon Hotline. Ayos, kay kadamo gid sila nila. Sir, ano gid ang matuod siniman may lockdown? Why man lockdown? Ano pag lockdown sina kay ang balita ya LSI. Subong adlaw ang implementasyon nga way nagid biyahe. Hindi nagid pwede magsulod di unless ang mga nagkabiyahe kahapon nga nagalin halimbawa sa area sang Manila. Ti kahapon pwede pa man yakipit sa 20 sila to matravel sila from Manila. So kung 24 oras ini nga adlaw nga na-expect nga maabot or ang arrival nila diri sa Bacolod. Aksyon Hotline. Kailangan mo na karon nga pag-abot na sa may tunga-tunga isang destinasyon sa barko, ang balon mo nga, ay hindi na pwede, kay pitsa 21 na, no? Kaya ara na sila ya on the way pa Bacolod, di, i-check na lang naliwat karon sa talatapan, no, sang Committee on Returning Residents. Nga dara nagag-contact, nagag-coordinate ang national kung pila ang mga nag-travel padulong diri sa aton sa Bacolod. Aksyon Hotline. And ang province, may pila ka mga LGO nagdugang nga kunin nag-request man moratorium para sa LSI, tingin aproban sa regional IATF. Aksyon Hotline. Dahil dayon dala karon na, diri sa aton sini nga pagpangalagad for the meantime, unahon ko lang si Aksyon Alvin. Ang akon diri nga panugyan sa publiko halong gid kita, no? Kapin pagid sunog. Ti pareho siniho, pila na asod-asod nga nagluntad ang sunog. Damo na mga puluyan ang nagkaladisgrasya. Ti may-ari ho, may ang record sa barangay, dira sa barangay Banago, 8 ang totally destroyed, 5 ang partially damaged, hindi niya official pa kay iya ini sa barangay, no? Nga listahan, ti may verification pa ni sa part sang Bureau of Fire Protection. Diba, kung mo nga mawadaan kay imo puloy-an nga lapit na lang Christmas, 4 kadlaw na lang. Aksyon Hotline. Ang lain sadto kung ang mga gin tipon-tipon kag ang mga gin tago sa sining pamilya. Preparasyon sa adlaw sang Paskwa o kung para pang Noche Buena. Diba si kung nadala pa to sa sunog? Aksyon Hotline. Pasalamat kita nga waay sang nahalitan or kabuhi nga na disgrasya. I-check ta si Aksyon Alvin Graba regarding sa sining report sa sunog. Patrol reports. Ano ba lang latest na investigation sa Bureau of Fire Protection? Anong gintunaan sini kag pila ang balor sang sunog? Aksyon Alvin, good morning. Good morning sa Aksyon Art. Nagapadayon pa ang investigasyon sa Bureau of Fire Protection led by FO3 John Stewart Mundido, ang arson investigator sa sining natabo nga sunog sa area sang Purok Alalahoy, Barangay Banago, diri sa syudad sa Bacolod. Tak na alas 11:15 ang tak na kagabi natabong ini nga sunog. Ang Alalahoy Action Art para sa ibaluman sa aton sining tagpalamati amo ni ang atubang sini ang Petron Depot bala Action Art sa dalan sang San Juan. Pero ang ining Purok Alalahoy, isa ini ka squatter sa area nga ang alagyan sa pihak kapamaagi sa RMA compound wala nga una mo samputan ang Purok. Sa ano to? Sa din bagi ang balmo? Maagi kaya ang alagyan kaya sa may RMA compound. Dito na siya malabay sa Talisay? Hindi, sa Barangay Banago, Aksyon Art, no? Ang RMA compound. RMA compound. Abi Yes. ko gani ko ng Banago nga ginamuno mo dito ni sa kilid kasuba to dapit. Hindi niya. Lain man ni Aksyon Art, ang alagyan lang pagkadto dito sa Lalahoy kay Squatters Area Action Art. Ano ni sa Aksyon Alvin ang kuan niya gid landmark kagid ang sa tupad sining compound? Ang tupad sa compound ng landmark diri ang RMA compound pasulod. Uno mo masamputan ang Purok Baybayon kag dason sini amo ang compound na mismo o na lugar sang Purok Alalahoy Action Art. Pero kung sa sagwa ka way da gasolinahan, way da
Wayda Barangay Hall. Ano man siya, ini siya unahan pa ni Barangay Hall? Unahan pa, kuwan pa ni Aksyon na Art, antes ang barangay hall. Sa Taytay da nga gamay. Yes, ina-Aksyon na Art, sa may Taytay, Okay. sa area sang barangay 1, may gasolinahan na dira ang Petron Depot. Atubang sina Aksyon na Art. Atubang sang depo. Petron Depot, o galing hindi makasulod, bisa ng mga katapos ang Bureau of Fire Protection, inabangod man kay ang Purok Alalahoy napahamtang sa may baybayon dampi sa may baybay bala nga forma nga porsyon Aksyon na Art. Diri napahamtang ang ini nga Purok Alalahoy sa area sang barangay Banago. Galing kiti siyempre Aksyon na Art ang alagyan daan pasulod dito, medyo kitid ang alagyan, madamo puro putwak ang alagyan sini. That is why kagabi sa istorya man naton kay na sa mga katapos ang Bureau of Fire Protection, nag-tap sila o nag-aagi sila sa isa ka construction company Aksyon na Art. Naistakan bala sa mga balas kaga bato para makasulod sila dito, nagabay sila para matap na gilayon ang ining kalayo. So sumatotal Aksyon na Art 3C tanan ka mga balay ang natupok sang kalayo ini base sa lista sang barangay sa pagkakikangot manaton kay kagawad tesi proseso. So in other words, 13 totally destroyed. Sa 13 Aksyon na Art, 8 ang totally destroyed sa lista ini again sang barangay. Okay, siling mo natupok ang 3C ka balay mo. Kag 5 Aksyon na Art partial. 5 ang partially damaged, 8 ang totally destroyed. Destroyed. Okay. And diri kagina Aksyon na Art kay nagpakikangot man kita kay FO3 Mondido. Initial pa lamang ini Aksyon Art kagliwat magabalik sila sininga aga para magpatigayon sa nga ila sininga investigasyon as to hibaluon kung pila ang cost of damage o kung halit sang sininga kalayo. And at the same time kay ang kalayo Aksyon na Art as initial base sa pagpangusisa man sang Bureau of Fire Protection nagumpisa sa puluyan ni Morito Mariposke. Morito Mariposke. Ang ginatiniran sang Ang Morito ni Guro, suspetso ko hayo na ni Morito. Yes, Aksyon na Art, pero amon itag iya sang balay, pero ang gatiner diri bata, iya lang gasolo nga ginatiniran sang iya bata nga si Renante, nga Mariposke. Naglatoon ang kalayo sa puluyan ni Dario Estrabon, Arnold Cordem, kag Benedicto Estrabon. Kag naglaton pagit Aksyon na Art sa puluyan man ni Bessie May Estrabon and puluyan ni Selena Alyangan kag ni Helen Tolentino. Partial damage Aksyon na Art ang puluyan diri ni Richard Abella, Carlo Ambulo, Rexy Alvarez, taga-subong man ni Victoria Literal. And ang porsyon sang Purok Hall nila na dala sa man sa sunog kagabi. Ang mga pumuluyo kay may kwan sila ya, da opisina sa purok nila. Yes, Aksyon na Art, nasunog ang porsyon sini. And that is why ang pila ka mga nagkalabiktima sang sunog base diri sa pagpangusisa kag pahayag man ni kagawad Tesi Porceso, even man si Rodrigo Trompa ang ila sini nga purok chairman sang Alalahoy dun sa tanan nagtiner sa may chapel dira gihapon sa area sang Alalahoy Aksyon na Art, no? And that is why nga sa karon nagapadayon ang investigasyon ini base man sa mando ni Chief Inspector Publio Buboy Plutinya. Ari Aksyon na Art ang portion ng gid no sang pahayag ni Purok Chairman Rodrigo Triumpa. Di nag-umpisa ang kalayo. Sa kalay ni
Anong nakita ninyong kuan ginhalinan, sir? Sa pangusisa niyo lang, sir? Sa kinalinan ng kalayo, sa ilang ko rin, siguro, pero taman siguro. Ano kasi ba lang sa dam? Taman nga, Ano ganit pangalan ta, sir? Aksyon na art ang kabahin kita mang sa pahayag diri ni Rodrigo Triumpa nag-umpisa sa ikaduha nga panalgan sa puluyan ni Mariposque ang ini nga sunog pero wala pa mahibaluan Action Art bala kung sa kuryente naghalin o kung ano nga bagay. That is why nga pending ang investigasyon sa nga katapos ang Bureau of Fire Protection diri sa siyudad sa Bacolod as to sa ginhalinan sang kalayo ko ng taon ta Action Art ikatatlo ini nga sunog Grabe, no? natabo within the week. Dumduman mo to ang unang sunog tinalikdan nga Miyerkules sa area sang Purok Kabuhi, Barangay 13 Action Art. Bali siyam tanan to ka mga puluyan ang natupok sang kalayo na dugangan pa sa area naman Action Art tinalikdan ni Sabado sa Purok Seaside naman. Dumduman mo to Action Art sa Purok Seaside, Barangay Tangob, Sabado. Domingo sang gabi, mga alas 11:15 kagabi, liwat tatlo ka sunog na tabo Action Art. Amuni ang natabo kagabi nga sunog sa area sang Purok Alasoy. Why pa si Sir Boboy kay para makapamangkutatan nanong initial nila investigations ni? Sa coming pa lang Action Art si Buboy, actually ari kita subong sa opisina sang Bureau of Fire Protection. Coming na siya diri Action Art base sa Indi Badugay, maabot na si Chief Inspector Publio Buboy Plutinya. Grabe, no? Tiyamakon mo, mga victim ni Subong o kung ang mga pamilya sinis ang mga nasunugan, dinigin butang sang barangay? Sunod diri kaya kagawad si proseso nagtiner kami tatlo ka chapel Action Art ang sa lugar sang Alalahoy. Nagtiner sila sa mga chapel ang iban diri nagtiner sa pamilya yapon nila ang wala man nasunugan Action Art. Tibod like hindi to ka penetrate ang Bureau of Fire sa pasulod palapit sa ila lugar. Mabudoy Action Art that is why nga gin pa kamaayo diri base man sa pahayag kagabi man kaya ko rather kay na ni FO3 Mondido nga nangabay gid sila nga paagi sa isa ka construction company nga stakan abi sa nga balas kaga bato dira sila mismo nag-agi Action Art para pagpakig-away sa kalayo kay kung dito sila maagi sa RMA compound dampi kitid man ang dalan Action Art kay damo man mga trucking kay ang inang RMA compound kuha na siya ng garahian abi tang pila ka mga trucking dara man nga labay ang pila ka mga pumuluyo pasuro dito sa area sang Alalahoy Action Art. Balita, report sa patrol, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Hotline. Salamat gid Aksyon Alvin Grava subo-subo ni para sa mga nahalitan sa sunog ang ila sining nga Pasko kag bagong tuig tiyabakon mo imo iya. Amo ni nagsugalaw sa imo, amo niya pagsulod sang 2021. Wadan kay mo ya puluyan. Action Hotline. Ano ayan ang ginalinan sini sang sunog, no? Posible kuryente o linya sang kuryente na no, na overload. Kay subong na obserbahan ko bala, ang bisan ang mga kwanyo, mga Christmas lights kag ginadecorate sa mga puluyan, tuman kalaka-laka lang makita mo, no? Ti ang nagapa-overload, malani kung tuman kadamo, balay mo ya sang tuman kadamo ang balay mo ya sang Christmas lights or may gindugang kadira nga mga bag-o nga mga linya kag damo ka appliances kay may tendency nga balay mo o kung ang imo kuryente da hindi na madala kung kapin pa kung dugay na ang installation niya. Action Hotline. Kaya mo na ginalinan sang masami sa sunog pero iniambot na ano ni nanong kausa sinigag pilang estimate sini sa sunog kay tiyang Bureau of Fire Protection sige pa man kuno ang ila investigation Action Hotline. ang kaliligban dito grabe makon mo di sa Bacolod ikatlo na niyo naging agaw yes katapusan nga bahin sang Disyembre way kita maigo di sang bagyo pero ti may mga nahalitan
sang sunog. Aksyon Hotline. Pagbalik ta karon na, istoryahan ta parte sa baha ni kag ang implementasyon bala sang mando sang alkalde no parte sa curfew nga suspendido umpisa sa 24 no kag subong man sa 31 hindi ni siya nga bilog nga halin 24 to 31 Aksyon Hotline. kundi December 24 lang kag December 31. Ano ang mga bawal gyapon gimuon nyo? Kay basi ko ng iban sila nga, why man ni curfew ng makulod subong, mapinagusto kita, malinagaw kita, matipon-tipon kita. Ipa-explikar ta sa mga city officials sa aton nga pagbalik. Pagbalik ta dugang ang promo ta na, no? Ang magabutan naton, sino man ang mapalaron nga winner, nga taganta sang premyo. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin, agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon, ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran, ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negros anon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sagsang ano nga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa anong kaintangan. Responsable ang pagbalita, kagdahil na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan. Philippine Standard Time, alas 8:43 na. Hoy, ari na, atensyon sa mga nagpadala diri sa ila sining nga mga entry kay unahon ko ni anay managtag kita na yung premyo karon nga aga sa mga palaron naton nga bagdaog. Magabutan nga galan diri sa SAP promo sa Aksyon Radio Bacolod para nga makaitso diretso kita dugay. Ang inyo mga cellphone da isiguraduhon nyo gida nga naka-on para pagtawag ta outright makasabat kamo kag mapremyuhan. Simple man lang mo basta may magtawag sa inyo. Basta mamangkot ko na ang istasyon ginapamatian nyo, simple ng sabat nyo, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline. Bilang pagpasalamat manini sa amon nga mga listeners, ngaway untat ang pagsakdag sa tanan nga mga program sa Aksyon Radio. Importante nga ang inyo sining cellphone masabat nyo gid. No? Kag why na duro sugilano na pagka basta ganing listener ka sa Aksyon Radio, bisan na malang pamangkot ni sa imo kon program di sa Aksyon Radio, balaan na niya sang tanan. Aksyon Hotline. Standby dugay with Attorney Joselito Bayatan kay siling ko ang worry ta mo ning party sa Corpio basi magpinagusto bala pero diri kita anay sa aton nga promo. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaog. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Sino kaya na mapalaron nga winner? Ari na, ginadayal na to ng iya sining cellphone, kabay pa makasabat gilayon. Nagaring na. Alas 8:46 na, kabay pa masabat ha. Nagaring lang gyapon. Ba, pasitulugan pa. 21 years old pa lang ni, nga daw way siya ka, siya way pagkabugtaw. Oy, ang imo cellphone, ningagawa da. Basi kon layo ka sa cellphone mo, tindi mo ginikaroon masabat. Wala magkasabat. Second attempt, tawagan ta sa liwata. Kung why ti ma-call kita liwat sa sunod naton nga magabutan nga ngalan, i-check ta liwat ang iya sining nga linya, kabay pa nga makasabat na siya ay kuan ini, premyo ini para sa inyo. Basi na tulugan pa. Adlaw noon. Adlaw na ni tulog pagyapon. Wagi siya kasabat to. Nagaring lang no. Kay Maylin Ilio. Good morning. Amo man kay Ma'am Elizabeth Malakagamala. Wagid. Change kita liog Aksyon JM sa ikadwa nga nagabutanda para nga balik ta lang niya ngalan di wa para nga may chance man siya nga magdaog liwat. Baka nugon taga Isabela nito 21 years old galing way siya magkasabat no. Kay Miguel Nambong ara siya sa area sa Barangay Cabog. Good morning. Ma'am Vanessa Mayo, Merry Christmas sa imo and more power. Merry Christmas man sa imo. Ari ikaduha ta ini ginatawgan ta kung kabay pa makasabat na. Hello, mayong aga. Oo. Yes, ma'am. Morning sa Aksyon Radio Bacolod. Oo. Wow, do ka berting kadlaw ni ma'am. Si Ma'am Maricar ni siya? Oo, ako ni sir. Ba, Ma'am Maricar Miravalles. O, pila edad taga ni ma'am? 49. 49. Taga diin ang imo address? Mga First Road, Barangay Villamonte. Bao, First Road, bodri lang sa unan manamon gali. Oh, so ikaw nagabutan ko karon nga aga. Ikaw nagabutan ko karon nga aga. Kabalo ka naman ng guro nga agin tawgan ta ka. Ano sir, na sir? Siling ko kabalo ka naman ng guro kung nga agin tawgan ta ka karon nga aga, Ma'am Maricar? Oy, kabalo ko sir kay bugay na nga danak ko ginahulat.
Pero adlaw kagi ka pamati sa Aksyon Radio? Uy, adlaw Ate, kilala mo na ko gali kung sino. Kung bisan din ako magpakilala si mo, Oh, si Art Tayhopon. Baka dami sa kadlaw ya. Ate, sige. So, ma'am, temprano namon nga pamasko sa imo. Kailang atagan ka namon 500? Salamat. Sige, congratulations sa imo. Ulaton mo lang lihog ang pag-contact, pagpadala namon sa imo sang contact number, kag reference number para nga mag-claim ka sa imo price, ha? Okay, sir. Salamat, Gid. Congratulations, Ma'am Maricar. Congratulations. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio. Salamat sa pagserbi. Aksyon Radio. Hotline. Araman nagamonitor karon nga aga si Ma'am Milagros Cesar Alit. Araman si Ma'am Heaven si Huma Lumina, Maylin Ilihio, o Imi Cosi Cabarles Saldua, Adfi Caceres, Morning Dra Al Octava, o si Raymar Hicano Halyas Go, Halyas Go ang apelyido niya. Salamat kay Georgine Dira. Georgine, morning sa Negros Press Club, monitor man siya every morning. Kag sa tanan nga program sa Aksyon Radio Bacolod, attorney, nagatawag na kami sa imo. Gerald Hermino, good morning dira. Tamyaw ko lang nanay kag tatay ko sa Villasol, Bayawan City, nga always nagamonitor sa ARV via transistor radio. Ay tunog kita sa Bayawan City. Salamat. Merry Christmas everyone. Thank you. Nagamonitor si Gerald Hermino. Layo no ang Bayawan City, unhan pa ni sang hinubaan Jocelyn Aresivita Olak, JR Mainit Region, Ma'am Vanessa Mayo na lawag ko na nakaina, Teresa Pedrosa, Rodin Castor, gamonitor man, thank you kita. Sir Arnel Deles ang station 6, Prince Rujan Siriaco, Elizabeth Malaka Gamala, Arche Ray Alipalo, kag GC Dikilato, ang head sang BFP, dira sa Binalbagan. Good morning, man. Ayos, thank you, good. Engineer Noel Ulia, Araman, Rochelle Pongyan, Monsirate, thank you for listening karon nga aga. Way kasabat siya, Attorney Bayata, naset na naton siya Kay gusto ko tani ibaluon ni siya, bala kay kundi suspended ang curfew. Kabalo ka naman kung suspended ang curfew, basi magpinagusto ang tao. Now, ang arangadan sa mindset ka tao, kisa siling, huwain na ni curfew ni, pagusto na ni kami kalagaw ni. Ang iban, basi kung magsiling niya, tungging-tungging ta sa balay niyo, ay yung aksidente, bla mo na nga kung ginakulbaan mo. Online sa hotline. Tagahatag pabor kag gina-insinde sa lokal nga panguluhan sa Bacolod. Nga magka-enjoy kita sa ning Christmas kay December 24 and December 31, New Year. Pero Aryo, para at least may insidihan ta sa lubos, kay ti poder na ya sang LGU ang ginhimo subong through Mayor Bing Leonadia. Joining us over the phone is Attorney Joselito Bayatan. Attorney, good morning. Good morning, Aksyon. Jag may aga sa atong pagpalamati. Sir, gusto ko gid mapa-explicar man sa imo kay although tihapos mo lang insindihon nga suspended, no? Meaning why anay curfew December 24 and 31, pero para at least mangpangi sa publiko kay siling ko bangod nga why ni curfew basi kon sus mga binaha balang nagalinagaw ang tao kag hindi amak nga makita naton sa dalanon basing iban magtulumpok pa sa government center, attorney. Actually, ang pag-ano nato sa curfew, wala man gina-allow yan doon gagapon ang social gathering Okay. So, normally ang mga mistaken belief na kung wala curfew, daw as if daw blanket authority to suspend man ang tanan yung mga prohibited activities.
So ang mga social gathering na, like for example sa mga open parks na, kung sa mga restaurant na may mga prohibitions even in the church, they would still be regulated. So ang 50% din yung capacity pag ang mga liquor bans, di kuan gina gyapon strictly enforced. So it's also very clear sa aton nga EO 82 nga mo ning suspension curfew. Well, ang sa mga specific mo lang sang ining curfew suspension is the time from 11 to 3 to 3 o'clock. Okay. Ka 24 hasta sa early morning sa 25. That's on December 31 up to the early morning of January 1. Now, this is more attuned sa mga Filipino tradition nila. Okay. Now, of course, for those who feel healthy, kag wala sila yasang may ara sila mismong personal responsibility nga kung may ginabatsag sila, simpitin lang sila sa inabalay. Kung may mga comorbidity sila, kung may prohibited sila to go outside of their home because by reason of age, kailan man siya sa inabalay. Okay. But ang iniya, inablang normally mga Pilipino nga tradition nga going to some other places, magbisita, gidya sila nga mga himata nga normally sa mga Noche Buena or that is part of the Filipino tradition. Although most of it is encouraged kung maka-virtual lang sila, mas labing mayo. Okay. Pero may idea nga hindi tani mapulong ang atong idea lang personalayo sa aton nga kultura. Nga ang Pilipino mabisita gid silang kaluluhan kung sa dira. So sometimes they live out of town, no? Makadto sila bitibrano, pati may nga daw sila Pauli. Curfew. So inagisahan nga sa mga dalanong nga gadali puli ba sa aksidente pa kung ano. Pero kung wala curfew, well, actually the point here is for them to have the free travel na ano sila. Pero this is not actually for them to go in the open. So, ginatagan ka na ligwas ang gobyerno nga at least makabisita ka, makaselebrar ka. Halimbawa, gusto mo mag-celebrate sang upod magkaon sa Noche Buena sa imo sining pamilya, sa imo sining ginikanan, at least may tiyempo ka nga bisan malabutan ka las 12 sa balay sining ginikanan mo to, makapauli ka pa. Yes, that is precisely the point here. Kaya ang aton diring fundamental is the custom and tradition. So, more siya sa aton yung family value, especially yung nuclear family. Ang value ta is nuclear family nga extended up to kung sino pa ito nga parimpita. Okay. But of course, the EO includes still the strict observance of the health protocols. So, we know nga kung pinamilya, masapos man niya magkontrolar sang ila sang aton nga disiplina. Hindi man ka gusto nga aton nga membro sa pamilya magdinatlanay So this is more on family values as we always emphasize. Yes, sir. Now, ang mga taxi pwede sila kabiyahe 24 hours kay why not curfew mo? At least kung may ara pasahero, makakarga sila. Of course. Pwede gid kung they are amenable also to spend their time earning or to do business, why not? Yes, sir. Pero ang sa pulis ma-operate lang sila bantay na lang guro kisiling kubla, hindi malikawan kisa bang kung sining ligwa na nga may curfew basi siling ko mag shot dala sa mga balay nga bisitahan nila dason mga aksidentes dala non bla attorney. As we said, we always put the personal responsibility to every individual. So kung
ang first, we will make this clear nga ang aton nga mga executive order about sa liquor ban will always still be in place. Okay. Drinking in public places would still be a ban. Bars or whatever nightlife, there would still be a ban on that, no? Okay. So, ang aton punto diya is actually more on family affairs. Sunod balay lang. Okay. And then, wala, no stress, no pressure na magdali puli nga ibig ang curfew hours. Then, I think amo na siya ang ginatag talang leeway. Okay. So, by the way, kundi December 31, why man curfew, why, sir, this year ay countdown ng city now to welcome the 2021? I think, though, we are waiting for that. But we do not know how will the affair will be arranged, or perhaps it may be cancelled. We will wait na lang siguro kung ano gid ang decision sa atong executive department, sa atong chief executive. Okay. So, meanwhile, wala pa man plans kay ng that will be more in the spirit of rivalry. But it can be celebrated in some other manner, Basi. Pero, while nga nag-celebrate kita, ari kita sa Christmas holiday, ang mga men mo ya, sir, no, ang sa enforcement unit, grabing libutay gyapon, especially downtown area, kuan ni sige-sige ni ang operation nila, sir? Sige-sige sila. Even wala atas ng COVID, they're always busy, especially in the holidays. Di natin makita sila sa mga downtown area. They are also going around sa mga barangays na ginabalitate nila natin ang mga yung mga illegal structures. Now, especially man ang mga selling firecrackers. Well, kadamo lang sa natin mga activities. But rest assured, they are always a component and auxiliary enforcement team together with our PNP. Sige. Finally, siguro, attorney, ang imo na lang liwat reminder, kagamin sa public, kay daw kalabanan, subong damo nagapagwaso ba reaksyon nila, doon nalipay sila sa 2 days ng suspension sang curfew. Go ahead, attorney. Well, ang aton lang ipahayag, kagaton pagasuliton nga ang main purpose ng aton suspension of curfew is geared towards family values, no? This is more on our deep-seated Filipino culture and tradition nga kung time of Christmas or time of New Year, magulang ng tuig, gusto kita mag-upod ka maglapit sa aton kinalangga sa pamilya. So, normally, hindi tani ma-avoid ang house visitation kag ang aton nga family gathering. So, although nga may ara kita nga substitute nga virtual lang, pero ang Pilipino, lain ang Pilipino, ang puso sang Pinoy, gusto bigyan nga may presence bala. Sa may presensya sa isa kag isa. Okay. So, this suspension of curfew, clarified, is not a complete authority nga ginahatag nga wala na ta sa head protocols. Wala na ta observe sa aton nga prohibitions. Nga prohibitions na aton nga kung may ginabatyag, may comorbidities, paiway lang. No, kung hindi lang niya sila nga okay na. This is still in place. Okay. Ang ining pagwasang kansilar sang aton curfew hours is simply for us to have the free travel from one place to another. Na hindi kita ma-stress na hindi kita wala kita sang time limitations. Yes. We hope nga atag na sa aton nga tanan.
Sige. On that note, Attorney, salamat gid for the time. Advance, Merry Christmas and God bless. Advance Merry Christmas, Aksyon Art, and Happy Holidays. May God bless us all. And may hangga sa tanan. Aksyon Hotline. Ang City Legal Officer, Siyudad sa Bacolod, di kung ginatagan kita ligwa, nga sining Christmas, mag-celebrate kita po sa pamilya. Talimbawa, may haraton na tendency, iba na sige makadto ko to sa ginikanan ko, lapit man lang, aram lang sa bago. Aram man lang sa talisay. Ti iban may ngagaw pa uli, kay singa curfew na sa Bacolod, dugay-dugay mo. Ti ko mo nga ginigwahan ini, at least hindi ka pressure. Nga kung nalin ka dira sa bago, sa talisay, silay, mapauli ka pa di sa Bacolod, hindi ka padalagan tudo sa salakyan mo bla, nga pwede matunaan sang aksidente. Pero why nagakaulugan, nga ginapatuman nga regulasyon, baliwalaon ta na, no? Mandiri sa Pilipinas, gadaan kung kaisa, kita mo niya sa iban nga mga nasyon, no? Sa iban nga mga nasyon, kung party sa vaccine, ikapila na nga phase 1, phase 2, phase 3, dira na ya, ang iban nga mga nasyon nga nagapangita, kag paninguha nga ila sini, makakuha sila, magkabakal, sa vaccine, tidiri sa aton yung wai pa. Kay tiga pa warning ang gobyerno, siling niya, oh, hindi na pwede. Nga madali-dali lang kita. Nga kuha ni magbakal ang gobyerno sa mga vaccine nga daw, hindi pa magani rehistrado ni. O, kinanglan nulaton, tanay matapos ng proseso, pero ang pamangkot san o. Ang iba niya pila nagka-face, nagasigi na iya sang proseso, sa aton niya daw ay lang, ang aton gyapon niya face shield kag face mask, hindi ya face, kundi face shield kag face mask. Hindi lang taanay mga tagkumpiyansa no? Pero pamangkot isan niya ang gobyerno tamahulag man. Kaya na bala ang sigurado na gin nga vaccine ang gamiton ta. Ako sa tutuod lang prangka nga sugilanon kung may maguluwa niya nga vaccine nga pwede i-inject sa lawas ang tao, kung di man lang registrado, abe, kagway man lang ginakilala sa gobyerno, di kuya magtilawa, di may ma-report yan, ipila kang mga opisyalis sa gobyerno, nagpa-inject na kuno sang COVID vaccine. Di way man ni sila gaalako, pero basi kung may mga kontak na sila sa ibang nasyon, hindi, amo na ni ginagamit nga vaccine, no? Di ba yun sila yung may kwarta, kita ato niyo ba, no kita? Ga puti lang ang kalimutaw ta kaulat Kaulat sang libre nga yata ga gobyerno mo. Ang iba ning nga mga opisyalis tabla ba sige ipoy-ipoy lang ni. Kita mo do kampante na sila yang iban gani politika ng istorya nila. Basi ko na baksina ni sila. O nagbakal sila to subo halimbawa nakabakal sila sa mga sa mga naghimo sining nga vaccine nga amo ni nag-provide sa ibang mga nasyon, kabalo ko naman ang negosyo niya mo. Di ko may makontak ni sila to, tapos mambal to Mr. Senator, Mr. Congressman, sir, kung gusto mo yan, may ari na kami. Di amo ni siya gyapon, halin ni siya amo ni nga company nga nag-provide to sa Indonesia, Singapore. Gusto mo, bakal ka? Medyo mahal ang galing, sir. I-inject ni sa imo kay parang hilway kaya sa COVID. Teka, ipoy-ipoy lang. Kita mo nagligat to, nagguluwa si Lakson. Ginaligar nga nagpa-vaccine. Nga, why? Why galako? Di may mga kwarta sila. Yan mo, tikitaya. Ano i-inject ni sa aton lawas ni kay why gani? Ting gobyerno tiya subong. Gasigi lang yapon. Amot ano pa ning ginatunan ka gobyerno taya? Ano pang ginahimo nila sini? Ang ibang naman nasyon sa pila nagka-face, kita aton niya face shield gyapon kag face mask. Di ka kita siya naman. Ang lain pa kay why man nag-provide ng gobyerno niya libre o suksok na face shield do. Why? Multahan ka pa kung nali madakpan ka. Yang tao inugplite man lang sa jeep ang kwarta. Ang face shield subong baklon mo 35 pesos dalom di ho. Bay baratuhon mo pero inablang gayupi nga nagatabon sa nawong mo nga daw ginakumos siya. Pero ari Sir Pico, Lieutenant Colonel Ariel Pico, kay siling ko, makapulo pataway ni Guro ang pulista kay December 24 kag 31, may suspension sang curfew mo.
Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is Lieutenant Colonel Ariel Pico. Sir, may ngaga. Aksyon Art, good morning. Good morning sa bugos ng katapos ang Aksyon Radio diri sa Sudad sa Bacolod on behalf sang Amon City Director Police Colonel Manuel Alcano Placido sa atong tanan Aksyon Art. Advance Merry Christmas, good morning, Liwan. Salamat kid, advance Merry Christmas man si imo. Siling ko sir makatulutawhay ni mga pulis tagli sa 24 and 31 kay ti waay na yabantayanay kag dinakpanay curfew pero siling ko may mga pulis kita gyapon ning police visibility sige niya sir. Yes, exactly, Action Art. Kay ang kundi niya holiday dira kita ya naka-red alert kita Action Art. And sa subong nga December full alert status kita. Okay. So sa pitsa 24 bangod may gipapandaw nga executive order at the same time sa pitsa 31 sa New Year wala kita ya sang curfew Action Art but still ang aton nga implementasyon sang health protocol ara ya sa gihapon. Magpadamo pag kita gani sina sa mga personnel naton nga ipahantang sa mga dalanon sa aton nga mga simbahan at the same time sa pitsa 31 maga-coordinate pa kita sa government center for possible fireworks dira iya. So maga-deploy pa kita dira sang personnel ang aton nga mobile force company at the same time ang aton bala Action at naka-schooling nga mga personnel required nga maga-report sa aton pinakalapit nga mga police station para magdugang puwersa sa aton nga mga kapulisan kay gina-target sang aton nga city director nga wala sa mga insidente sa umpisa at the same time pagtapos siya sang simpang gabi kagusto niya nga tuloy-tuloy na inasta sa Disyembre 31 at least mangin maayo man aton nga selebrasyon sang December despite nga limitado mangod sang pandemic. Okay. Kaya nami abi Action Art nga wala sa mga reporte dira wala sa mga makawatan, wala masnats, wala sa mga aksidente tani Action Art ya. Isa very good Christmas tani sa tanan niya Action Art. Okay. So botang balon bisan galing nga suspended ning curfew, may ara ti men gyapon nga magalibot kay siling ko mo ning balantayan, sir mo konduro no lang kainom-inom kay makadto sa ginikanan, makalagaw sa amigo nila, makatamyaw makapanamyaw sa ila sining nga mga amigo. Ti siling ko hindi bla malikawan may tulutungging gamay kag magpinagustos dalan bla. Action Art do hindi ginaguro gamay inumonte na. Dako ginaguro amat-amat na nga paginom pero gini-mind lang sa aton mga kauturan sa taga Bacolod moderation lang no. Kay ang aton nya okasyon nya hindi lamang sa sinang adlaw, hindi lamang sa subong nga mga binulan. Okay. Ang ilingon unay na yamong ara na ya permit basta may inugbakal kita tikisa gani kung may inugbakal magdala pa pag sa pangutang. Ang aton moderation lang kung makainom na tani Action Art hindi na tani magwa o kung labi na magdala sang tricycle. Maglikaw na tani sa mga aksidente may lang tani kon ikaw lang maaksidente pero hindi man namin tani ina yang ginawis naton sa aton kauturan. What if no may mga madalahig dira then ang isaga paangkas pa kita may mga upod kita aton kabataan kang pamilya. So hindi mangin manami for the spirit of December labi na gisubong kapigado Action at sang aton yang December kay bangod sang pandemic damo nadula sa trabaho halong gihapon no despite nga gin suspend ang aton nga curfew gintagahan kita konsiderasyon ang ako nang ginaayo da ginaya pero ginapidal sa Action Art hindi ta lang pag-abusaran nga Action Art. Okay. Sige. So, at least tawag kita, no? Sino yung mga simbang gabi, nawag man kita recorded nga mga incident, sir, no? Yes, kag ang atong city director is very grateful no kapasalamat gid sa kooperasyon sa aton mga media nagabulig gid monitor kada pagahon ara gid ka mo nagabulig nagapabalo sa akon kung may mga ara kita problema may mga violation sang health protocols kita nagapasalamat gid kay nangin maayo no ang aton yang relasyon between sa pulis sa BCP sa media hoping magtuloy-tuloy na ini until no magpagsukalo naton sa bagong tuig kung sa mga masunod pa yang despite kung ano man mga pandemic labot no but it's important nga gabi nuligay kita Action Art. Yes, daw ka taon sing imo nga mga mensahe subong ngayon kagid mag Santa Claus sir.
Tani action art, no? Tani lang, no? Kaya ako lang isa sa Spirit of December action art. No? Na hindi lang kita may gihatag sa aton, may share kita, pero ang gitawag na ton the spirit of understanding nga nag-insindihan ay, kung may pag-insindihan ay, wala gaya sa problema ang aton kalibutan, malinong kita ya. Sige, on that note, Lieutenant Colonel Ariel Pico, sir, salamat. Good morning. Yes, madami mga salamat, Action Art. God bless and mabuhay po kayo. Along ka mo, why man kita curfew on December 24 and 31, pero hindi ni nagapatimaan, pinagusto na lang kita. O, kay basi kon naton sining Christmas, amo paning tunaan lang celebration, mga party-party, nga hindi tani pwede, pero kung naras balay mo nga mga compound na karon sinobi, makakontrol sinyo da. Ang pag-inom gid likawanta, no, kay imbis nga pag sinadya, basi kon magpauli sa disgrasya. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutub-tub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsay ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, kagaya nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa nabilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod
sa pagdulong sa mga balita kag Kay Eva Baternadra, Ellen Caborobias, Archie Ray Alipalo, Kenalon sa guys sa Tokyo, Japan. Good morning sa inyo, Amay lang kapag monitor. Toto Romy Itabag. Salamat kita, Toto Romy, halong kada sa imo ginamtangan. Araban si Prince Rujan Siriaco. No, thank you sa inyo. Paring basta igirhin kag Engineer Raul Velasco. Otod ni Onyog kag Ruel Velasco. Merry Christmas in advance. One at a time, dari sa ato na pagpangalaga ng ako lang reminder sa mga kaaksyon ta, kinanglan pabakuron tayong immune Aksyon at Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!